Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan! Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, manghod nga nagabuno sa Iloy kagamay, patay matapos mabunan man sang iya magulang. Suspect sa pagtiro sa barker sa sulod sang computer shop sa Barangay Banago nadakpa na. Sa balita national, 4 lamang kamabangko sa Pilipinas ang handa sa digitalization efforts sang BSP. Rodriguez nagtamog na sa hearing sang Senate Blue Ribbon na may angot sa issue sang sugar importation. Maayong aga Bacolod, may gagabalagamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Ang balitang ito ay hatid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at laki... Mayong aga mga ka-action. Good morning, Action Doors. Yes, good morning sa imo Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning, Gil. Yes, happy Wednesday. Wednesday. September 7 kita mga ka-action. Buwas September 8, may ano gani man. Natanong ko lang, buwas kung may ano mga September 8. Oo. Basta daw may occasion ang September 8 mo. Sa religion bla, sa religion bla. Hindi, Immaculate Conception, Daw, December 8. I think. The Immaculate Muna. Conception, I think was. Check na lang. Check lang abi kung doon mo amo guro. May aga na dira sa aton nga mga-action la sa mga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow and share sa aton sining FB Live. Kag sa mga nagapanindahan dira aga pa sa mga merkado naton, sa mga Dakop ka. Good morning dira sa inyo. Sa Barangay Sumag, uy, dason bulan na naguro ang Barangay Sumag ara na daw. Ganino Dali kay na to matapos. 75% na to Action Boy. So, dali na matapos, no? Mm. Namin na naman kay Sumag nga merkado kay may kwan, may parkingan ka sa babaw. Oo, sa babaw. Oo, Pinakauna nga merkado na sa Bacolod nga may Parking May- area sa yes. sa babaw. Nahapos na magpanindahan da kay sa una dira man kami nagapanindahan abe kay lapit kami da. Budlay magparking, no? Muna ang isa daw ay na lang kami kadto da kay kabudlay sa parking. So Galing man. anyway, sa mga taga Sumag dira public market, good morning sa inyo. Dali na lang dali lang gid lang kaayo. Sa atong nga monitor sa Facebook, may aga sa inyo, Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning. Si Stella Marie Celis, may aga sa imo, Stel. I hope to see you on Saturday. Basi ara sa Bilao, basi upod siya. Sino, Kay si- nurse ni siya mo. Si Stella Marie Celis. Nurse ni siya sa Bago. Di may amot lang kung makuan sa basib lang kung mga bagoon, mga upod, mga nurses. Pero nurse ni siya sa Bago, basi kung ara man siya Bilao. Hopefully, no? Sige. Ray Flores Barioga, good morning man. O, taga barangay Mailom dira ha. Sa September 10, kita dira ha. Kay sa aton nga medical mission dira. Sa kay Leonisa El Banbuena, sa barangay 35, dira sa Purok Magiliugyon, morning dira. Sa kay Bessia Edith Calves, good morning man. Halin kay Leonisa El Banbuena. Alex Montesa, morning. Ana Sinoro. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, Carlota City. Ruby Fukihara, osahayo gozaimasu sa imo dira Ruby sa Japan. Si Ating, good morning sa kay Ating Iriman. Kag kay Dennis Richard Timoroma, press, may aga dira sa imo. Kag kay Billy Albay, good morning man. Leda Bagios Atanasio, monitoring live from La Trinidad, Benguet. Uy, kalayo ba?
Grabe gali, no? Now na action boy. Marako, oh. Grabe pa sa La Trinidad. Yes. Grabe, no? Ang bagyo to lang si Hendre. Kung di nagagi man di sa aton, mahal lang yan, no? Kaya wala sa tanto, gid nakapanghalit, bla? Gani man. Sa South Korea, ya, puwerte. Grabe ang kahalitan nito. Puwerte itong halit. Ito pag-abot, ito yung waswasan niya todo ang South Korea. Puwerte nga halit ito sa South Korea. Salamat lang kita. Nga diri sa Pilipinas, ang nag-agi waswas. siya, hindi gid tanto ang halit nga natugan niya, no? Sige. So action boy, buwas nga adlaw, Feast of the Nativity of Mary. Kaya mo na hindi gali may Kaya ang 8 conception. nila do Immaculate Conception. Ang Birthday December gali. 8. The birthday gali ni Mama Mary buwas. Pero may obra gyapon. Oh. Hindi holiday. Special working day buwas. Mas maubra pa gid, no? Ate, sige, standby na sa mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, isa ang patay kag duha ang pilason sa nagluntan nga pagpambuno sa sulod sa isa ka puluyan o sa kapamilya sa Purok Mahidaiton, Barangay Sampinit, Ciudad Zambago. Mga pasado alas 10 ang takna sa gabi sa Setyembre 2. Ang biktima ang kilala kay Ferdinand Flores Jr., 25 anyos, isa ka manugbaligya sang isda, samtang ang suspetsado naman ginkilala kay Nikki Flores, 28 anyos, isa naman ka mananagat kag pareho nga residente sa Purok Mahidaiton. Sunod kay Police Master Sergeant Mars Anthony Luto, investigador sa Bago City PNP, las 5 sang hapon sa Setyembre 2. Sang nagsugod na sa pag-inom ang biktima. Duga pa ni Luto, las 10 na sang gabi sa nagpauli sa Ferdinand, kag nagmaoy kauna ginhanaan sang buno ang yailoy, apang gintambagan sang suspetsado nga si Nikki, apang siya ang nakangkon sang pila sa tuong nga abaga. Nagbulig man sa pagtambag ila amay nga si Ferdinand Flores Jr. apang ining nabunan sa wala nga kamot kag sa likod. Sa ulihin na agaw ni Nikki sa iyang manghod ang kutsilyo, kag ginbuno ang biktima sa likod ni inturaan sang iya nga kamatayon. Sunod sa kay Luto, ginhilway na sa presuhan ang suspetsado nga si Nikki bangod nga wala sang planong pamilya nga magpasaka sang kaso. Ginkumpirmar ni Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Bacolod City Police Station 3, nga nadakpan na ang suspetsado sa pagluthang patay sa isa ka biktima nga ginkilala kay Brian Garrido sa sulod sa isa ka computer shop sa Barangay Langis, Barangay Banagos, ang nagligad nga Hunyo 17, 2022. Ang suspect ang ginkilala kay Ramos Trabucon, 30 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Ang nadakpan mga alas 6 sa gabi Martes nga adlaw Setyembre 6, 2022 sa mismo nga lugar sini pinaagi sa pagserbe sang warrant of arrest sa kaso nga murder. Ang nasambit nga mandamiento de aresto ang ginisyo sa dong Agosto 31, 2022 kag wala sa nga piyansa para sa iya kahilwayan. Suno pa kay Vargas nga ang rason sa pagluthang sa suspect o konsang suspect sa biktima amo ang madugay na nga dinumtanay. Sa karon ang nadakpan ang preso sa Police Station 3. Duha ka bangkay ang nasapuan sa separado nga lugar sa siyudad Zambago sang nagligad nga Setyembre 5. Pasado launa sang hapon sa nasapuan nga patay si Weldy Nabaha, 73 anyos, kag residente sa Purok Lopez, Barangay Dulao, siyudad Zambago. Sunod kay Police Master Sergeant Mark Anthony Luto, ang investigador sa Bago City PNP, mahimo na stroke si Nabaha samtang nagapaninlo sa ilang patuhan. Samtang pasado alas 2 naman sang hapon sa nasapuan ng bangkay sa isa ka Belgian National, aging kilala kay Alfred Nis, 65 anyos, kag residente sa Purok Matinipigon, Barangay Saga sa siyudad Zambago. Sunod naman kay Luto, nasapuan nga patay ang ining Belgian National sa sulod sa ilang banyo. Dugang basang kapulisan, antes pa naghalin ang bata ni Nis sa ilang balay, nakahibalo na ini nga nagalain ng pamatsyag sa ilang amay. Nagapati naman ang kapulisan nga wala sang foul play sa kamatayon sa sining duwa ka mga senior citizens.
Patay ang isa ka gwardya matapos makadanlog kag nalampos ang ulo sa bato sa Hacienda Alejandria, Barangay La Granja, siyudad sang La Carlota, pasado alas 11 sang gabi sang Setyembre 4. Ang biktima ang ginkilala kay Norman Laguda, 56 anyos, kag residente man sa Hacienda Alejandria, Barangay La Granja sa among siyudad. Suno kay Police Staff Sergeant Michael John Valientes, investigador sang La Carlota City Police Station, nakainom na si Laguda sang gabi antes siya nasapuan nga patay sa sapa. Dugang pa ni Valientes, mahimo nagpamugin si Laguda sa sapa malapit sa ilang nga balay kag nadanlog sa bato kag nalampos ang iyatang kugo. Pagpayag pa ni Valientes, nagtinguha pa nga magtaklad si Laguda sa banglid apang wala niya ini masarangan. Ginpay dalom ng bangka ni Laguda sa post-mortem examination. Patay man ang isa ka 72 anyos nga e-bike driver matapos nabungguan sang ambulansya sa Hacienda Layagun Road sa Barangay Lalagsan, Banwa sa La Castellana, mga alas 7 takna sang gabi sa Setyembre 5. Ang napatay, ginkilala kay Emeterio Ordaz, residente sa Hacienda Aguida sa mga barangay, samtang ang driver sa ambulansya ginkilala kay Jether YouTube, 44 anyos. Sa interview sa Action Hotline, gipahag ni La Castellana Police Station Chief Police Captain Arjan Darrell Nigos, papauli na sa Banwa sa Isabela si YouTube sang aksidente sining nabungguan ang ginamaneho nga e-bike ni Ordaz. Magluwas kay Ordaz, may pasahero ini nga 12 anyos si Julius Ong nga padayon karon ginabulong sa ospital. Suno kay Nigos, nagasunod si YouTube kay Ordaz apang bangod sa malain nga panahon. Wala sini natalupangdan nga may e-bike sa iyang unahan rason nga nabungguan sini. Bangod sa kabaskog sang impact, napatay si Ordaz nga una gintinguan pa nga madala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Si YouTube ang nabaluan nga nagasaulog pa sa kadlawan sa among adlaw. Si YouTube ang preso karon sa custodial facility sa La Castellana Police Station. Blanco sa gyapon ang EB Magalona Police Station sa rason sa pagpatay sa isa ka anay preso nga nasapuan sa Setyembre 3, 2022 sa Banga Pepe, Hacienda Tinihaban, Barangay San Jose, Banwa sang EB Magalona. Suno kay Police Captain Eric Doronila, hepe sang EB Magalona Police Station, tanan nga posible anggulo ang ginatutukan sa karon sang kapulisan, agod may baluan ang rason sa likod sang pagpatay kay Fritz Buenafe, 32 anyos, sang Kalye 3, Sitio Beranyo, Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Dugang pa ni Doronila, nagakooperar man ang pamilya ni Buenafe sa kapulisan apang kulang pa ang mga ebidensya agod matumod ang mga himo persons of interest. Hindi pa man makumpirma sang hepe ang aligasyon nga droga nagapanguna nga rason sa krimen bangod wala sa watch list sang kapulisan si Buenafe. Base sa post-mortem examination, 3 kapila sa ulo, isa sa dughan kay isa sa natuo nga butkon ang naangkon sang biktima. Wala naman sa na-recover nga bala sang armas luthang sa crime scene apan nagapati ang kapulisan nga revolver ang gingamit sa pagpatay kay Buenafe. Nibaluan si Buenafe na sapwa na lamang nga patay sang isa ka barangay tanod nga may duct tape ang mata kag kamot kag wala na sang bayo. Duha naman ka separadong aksidente ang luntad sa itong Lunes, Setyembre 5, pasado alas 3 ang takna sang hapon sa kurbada sa National Highway sa Barangay Biricuil, siyudad sang Kabankalan. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Gringo Nicolas Lirazan, las 3:20 sang hapon sa makabaton sila sang tawag nga may duha ka separadong aksidente nga nagluntad sa nasambit nga lugar. Suno kay Lirazan, una nga aksidente ang isa ka wing van kag Toyota Innova. Sa ilang investigasyon sa pagpanapanisayon sa mga nakakita, madasig ang pagpadalagan sa driver sa Innova ang kilala kay Elmer Dado sa siyudad sa Bacolod nga may sakay nga pasahero nga wala hingadlan sang kapulisan. Maswerte naman nga wala sang kaswalidad sa magtimbang abahin sa baylo sa lakyan lamang ang nahalitan. Samtang may isa pang aksidente ang nagluntad mga 100 metros ang kalayoon sa lugar. Sa din una tabo aksidente ang nalakipan sang Mitsubishi Adventure kag Toyota Hilux. Suno sa kay Lirazan, nabungguan sang Mitsubishi Adventure ang nalikod nga bahin sang Hilux. Matapos gulping nagpundo ang Hilux bangon sa pangbungguan ay sang Innova kag wing van. Wala naman sa napilasan sa mga insidente, magluwas sa damage sa salakyan. Arestado ang top 1 most wanted person sa Moises Padilla Police Station sa pagserbes ang warrant of arrest sa Barangay 7, Poblasyon, Banwa sang Moises Padilla, pasado las 9 ang aga sang Setyembre 5. Ang suspect ang ginkilala kay Giovanni Sambilad, 46 anyos, kag residente sang Sitio Bugas, Barangay Quintinremo, sa among Banwa. Suno kay Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP, si Sambilad ang may warrant of arrest sa kaso nga parricide nga gin-issue ni Honorable
Judge Mila Yap Camiso, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 74 sa siyudad sang La Carlota. Wala sang piyansa nga gintala ng korte para sa temporaryong kailgwayan ni Sambilad nga karon preso sa custodial facility sa Moises Padilla Municipal Police Station. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Apat lamang kamabangko sa Pilipinas ang preparado sa digitalization efforts ng BSP. Samtang Executive Secretary Rodriguez nagtambong na sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa maguligsang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Morning na dira sa kay Latingson Laimar. Aha. Good morning sa imo. Basta si Ramil din, di man? Tingson. ambot. Nanay ka mo ni Ramel, di? Ramel man. Tingson? Ano, kilala ko Tingson nga. gani. Hindi eh. Kilala ko lang Ramelia, patriarka. Kag si Ramel, uy. Ramel. Doc Ako Ramel. pinakakilala. Ang pinakakilala. Morning Doc Ramel, uy. Ano? Yes. Loreto Canto from Barangay Mabini, Valladolid. Good morning man sa imo. Kay Leda Bagyos Atanas, of course, dito siya sa, amon siya sa Benguet, no? Ang morning ko no kay nanay niya Wela, kay tatay Rude sa Barangay Kamalubalu, sa Hinigaran. Kamalubalu. Kamalubalu. Mark Anthony Varela, kag Rochelle Fulgencio Susana, Jessa Saromines, watching live. Greet ko lang mapumuluyot sa sitio Igmamatay, Barangay Kudkod, San Carlos, nga always gid gatagay. Ay, Ay, buwerte, no? always gatagay. Igmamatay. Igmamatay. Always gatagay. Do ka delikado. Sige ah. Kalain. Si Melinda Demerin, good morning man. Bali na ba? Sa tanin sa baba, Action Boy, no? Sila ni Lenesa, Elban Buena, no? Kay, di na ko to, kay, ala doon na dula. Ma'am Elizabeth Gamala. Dahil lang. Kay,
Naging pa yun, nadula noon siya. Noon sa man oy. Kag kay Ma'am Luisa Loing Melos, maayong aga man dira. Kag kay Melchor Melos. Okay, diri na ta kay Miss Homa Lumena. Uh-huh, Correct. Good uh-huh. morning. Kay Ruth Kozawa from Tokyo, Japan. Yes, Oh, Ohio gozaimasu. Yes, Ohio gozaimasu. Si Ruth Kozawa, lay man niya kay Ruby. Si Ruby to kay... Alain to ya. Fukihara to ya. Ah. Si Christine Minyes Villalobos, good morning sa Matin. Kay Miss Veronica Santillan Manukan, morning man. Kay John Arlos, good morning. Nami gid pangape welga pamati sa inyo. Yes, of oo. course. Nami man palayag samtang nagapamati ka. Yes, ay bungga. May balos. Correct. Kay Ruel Hipilga, good morning. Joren Esteban, good morning from Pangasinan. Lain man na iya sa Lain Pangasinan. maniguro sa Pangasinan. Charot. Basi- Basi tupad balay. Tupad lang. Tupad banwa Tupad or tupad probinsya. syudad, tupad probinsya. Probinsya ng Pangasinan. Probinsya gali. Why pag ginhimo syudad. Ay, pago yung daw. Sabi ko ginhimo na siya. Kay Miss Jinky Delagdon, good morning Miss Jinx. Dira sa may Phoenix, Arizona. Si MJS Candido Hildore, good morning man. Faustino Capillo Navarro Jr., good morning sa imo. Yes, oo. Sa kay Teresa Lidaha Kayaw, morning dira sa imo mare. Kag kay si teacher bala Romela Ilustre Arevalo, musta na siya man? Gani no, do ka busy gid Kabisi siya. teacher. Isa Romela. makita ko lang si Cielo Billones Arevalo. Ay, good Kaya morning. bayabay giligad sa radyo sa ako nagapamati. Okay. Oo, wala lang siya naguro nag-active sa social media. Correct. Base, Bongga. Si Chaindring da, morning sa imo dira, Chaindring. Yes, good morning. Ebon, good morning. Sakay Jean Buerom. Mare, morning man sa imo. Kag kay Lalaine Grace Ibarra. Good morning. Ibarra na ni siya man. Sin Why naman ko na siya. pamangkot bala siya mo? Nga. Base, way man ni sa bana. Ay, nakalay. Si Way ka lang kabalo. Way Kasi lang ano kabalo, lang siya, kabalo. low key lang action boy. Kaya ang iyong apelyido, gisi niya Gunura mo. Way ka lang guyo kabalo. May kung adlaw ko mupdan na eh. Nan, correct man gusto. Meron dan mga tao nga very private sa ano, Real sa life. life. Kag kay Maria Fe Abendan, morning dira sa imo Maria Fe. Sa kwan saya sa Ilihan. Ang Ilihan tupad na sang mailom. Siling ko, okay. mailom ko, bantayan mo ko da sa bangga sang kwan sa bangga da, may bangga na da mo pasunod sa Buenos Aires. Nya ano ko mabantay to, ko dala ka manok eh. Aglay. Dala man Nga Bisaya. Oo. Ko dala ka manok eh. Ay, hindi inugbulang. Si Sino siya nangapitan ta or hindi? Atong may sa hardware to bala? Hardware Ay, to? hindi. Si Kwanto Alay, ya, pala to si ya. Bibing Merly Rivera to ya. Gali, no, kadamo, lapitan siya. Basta bago, lugar ni Danny Action Boy. So, kadamo sa halapitan. Ni ay manakop ako guli manok. Lingkot hindi alang-alang hindi mo na pagdakpon. Ilayaha. Ano ka na sang laya? Familiar ka na sang laya, Action Boy. Ano nang layawan? Ha? Anong layaw? Ang ano ba lang ginagamit wala pa ako muna sa isda. Ay, sa isda na yan. Ano? Tilayaw, amo na dito sa amo sa Mindanao magdakop Amo na madakop na na, kinalaya na lang yan. Kilapad-lapad na siya mo kay ang lolo ko gapang ubra na sang laya. Oy. So ginahimo ka hindi kang padakop pa, layahon ko di sakop ta na. Ginalaya na ang mga manok. Katilaw ko sinamo sinong upod ko to man na dito sa ako ninablos bra sa Bulwangan. Nya to diri ka lang diri lang kamo ako lang damo kami tumo na diri lang kamo panyapon kay mapreparar ta mapayaw ta manok ah. Justa. Yawan dakop sang manok. Terang tabo. Way gyud madakpan eh. Ay kala. Nya sige lang to karon sa gabi maghulon ay padulong ko si Hubasaga. Ay kala. Di pagkagad dulong na eh. So man ubra ho. Adobo na nga Ang manok. bala siya nga bakal siya laya kag layahon yun na lang. Mabakal magid sila yaya. Himo siya kabalo siya. Himo siya kabalo siya kay para hapos ang dakpan na isang manok. Maritiray i-remind gani da si Maria Fe gani. Sabat. No. Kalikay ko mga YB na bagyuan sang Udet. Magkanto-tutan ni ati mga kuan gito tani mga lansones, rambutan. Ay nagkara-damage kaya gali. Oo, nagkala-damage gito. Kaya anong season subong sang ano man, sang fruits man. Hindi ko kabalo ko na nga season. So, sa mga September, butang may ko kabalo na no. Masi tubo. Marilo Beltran Camento kag Caroline Razonable, ano da sa imo da?
Caroline Henson. Morning. Good morning. Standby na sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Nagwa sa survey sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga 4 lamang ka bangko sa pungsod na nakahanda para sa ila digitalization efforts. Ginapakita sa Banking Sector Outlook Survey nga 39.3% sa mga bangko ang handa sa digitalization, samtang 27.3% ang yara sa planning stage ka mag-umpisa pa lamang. Suno sa BSP, tungod sa community quarantine restriction sa pungsod, ginpaayo ang digital transformation sang banking system nga nagresulta sa pagdamo man sa pag-usar sang digital payments kay electronic money platforms. Kung tungaon, 63.4% sang universal kag commercial banks kag 42.9% sang thrift banks ang nakaschedule, samtang 47.3% sang rural kag cooperative banks ang yara sa planning stages. Nagtambong na si Executive Secretary Victor Rodriguez sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee matapos nagboto ang komitiba nga isyuhan ni sang subpoena para magtambong sa issue sang sugar importation. Sa Twitter post, ginpahayag ni Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino nga nakitaan si Rodriguez nga nagapanaog siya sa lakyan kang nagsulod sa Senate building sa syudad sang Pasay. Madumduman nakatambong si Rodriguez sa unang hearing apang wala na paidalom sa pagpamangkot sang mga senador bangod temprano ini nga nagbiya para sa cabinet meeting kag sa ikaduhang hearing wala man nakatambong bangod sa parehas nga rason. Ginpasiguro naman ni House Committee on Appropriations Chairperson kaako Bicol Party List Representative Elizalde Co nga on track ang Kamara sa pagpasar sa ginaduso nga 5.26 trillion pesos nga national budget bill sa masunod nga bulan. Suno kay Co nga sang Lunes 14 sa 34 ka mga ahensya ang napaidalom na sa briefing may kangtanan sa ila tagsa ka budget proposals. Ginapaabot sang House Leader nga sa September 16 matapos na sang Kamara ang budget hearings kag mapatigayon na sang plenary debate sa September 21. Una ang ginpahayag ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Senate leaders nga ipasar sang Kamara ang 2023 National Budget Bill sa Senado sa bulan sang Oktubre.
Nagbiyahe na kahapon sa hapon si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pakadto sa Singapore bilang kabahin sa inaugural state visit subong nga semana. Ang presidente magatiner halin September 6 tubtob 7 kon subong nga adlaw para magpatigayon sa separado nga pagsinapol kay Singaporean President Halima Yacob kag Prime Minister Lee Hsien Loong para sa bilateral relations kay banta nga talakayan. Sunod sa Office of the Press Secretary, naghalin si Marcos sa Indonesia alas 10:12 ng aga Martes kag madumduman sa iyang departure speech padulong Indonesia sadtong Domingo. Ginpahayag sa presidente nga ginapaabot sila nga magpauli sa mga investment deals nga magapabakod sa economic relations sa Singapore kag Indonesia. Magasumiter ang Department of Justice sa Office of the Executive Secretary sang listahan sang 300 ka mga persons deprived of liberty nga ginalantaw kwalipikadong hatagan sang clemency. Ginpahag ni DOJ spokesperson Miko Clavano nga ang listahan ipasa sa adlaw sang kadlawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa masunod nga semana. Suno pa kay Clavano, nagligad nga administrasyon nagapasa sang listahan sa kada panahon sang Pasko. Dunga pa ni Clavano, ang listahan ginaprepara ni Justice Undersecretary Deo Marco. Naka-record sang 17,145 kabagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas sa nakaligad nga isa ka semana sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health tubtob Setyembre 5, 2022. Base ini sa na-record nga datos halin sa Agosto 29 tubtob Setyembre 4, 2022. Ini ang mas manubo sang 10% ikumparar sa mga na-report nga kaso sang makalalaton nga balatian sa Agosto 22 tubtob 28. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Morning danay kay Emmanuel Gargaran, taga Sultan Kudarat. Ini siya, Bagong Bayan, Action Doors. Oy, good morning. Dara naka-visit ko bla Sultan Kudarat. Very tahong nga place. Sambal niya ganun taga Mindanao, gali si Action Doors. Yes. Naka-visit ko dara sa may nalipat ko. Sang beautiful, dabala nga mga bukid-bukid. Lapal nalipat ko. Sige na lang. Maylena Dioso Adorio, kag Marilo Varon, good morning man. Sa pamilya Tagwan dira bra sa may Bagang Bang dira sa may Kawayan. Good morning man sa inyo, ha? Sige. Inyong mamatian mga ka-aksyon ang aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio.